Yari na pangunang mga balita sa bulan sang Mayo. Una sa balita lokal. Nainher bilang pinakaunang babae nga alkalde sa Iloilo City si Mayor Aiza Treñas kag ikaduwa nga babae nga nagpungko sa posisyon matapos ang appointment sadto ni Rosa O. Caram sang 1980s. Ginpiyerdi ni Treñas ang kasumpong nga si Roland Bagahin agud sa loon ang posisyon nga ginbilin sa iyamay nga si former Mayor Jerry Treñas. Maragtason man ang mga eleksyon magudlon sa mga babae ang nag-uyat sang tatlo sa pinakamataas nga posisyon bangod sa pagka-re-elect kay Lone District Representative Julian Baronda kag pagka-eleher naman kay Vice Mayor Lady Grace Julie Baronda. Having garnered 170,000 votes as mayor, that is a mandate. First, ang livelihood programs. First history as the first woman mayor. Let's get to work. Ginpakamalaot sa mga Ilonggo ang kilalang vlogger nga si Yulin Castro o kung mas kilala sa tawag nga pambansang YouTube. Marapos nga nag-post ni sa iyang food video review batok sa isa ka branch sa isa ka cafe chain sa syudad sang Iloilo. Sa vlog ni Castro, ginsiling sini nga wala gid siya sa may nanamitan nga pagkaon sa among cafe chain. Nagpangayo naman ini isang pasaylo sa ginhimo kagitnako ang iya kakulangan sa natabo. Dito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre, mahilig kami sa mga coffee shop. Nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Wow! All of you. What's that? Walang Nazareth. Nagdonar ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sang malapit 2 milyon ka pesos para sa feeding program sa Iloilo City Nutrition Center. Matandaan nga sa pagsugod sa Nutrition Center, nagdonar naman nga danang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sang kapirapat ka milyon ka pesos nga gingamit sa pagpamakal sa mga equipment para sa gintukod nga Iloilo City Nutrition Center. Today, we stand witness, and we would like to broadcast around the world. As the mayor said, this is the first in the Philippines. We should be proud of that, and the Florete Group is happy to be considered a partner of this endeavor. Si Dr. Rogelio Florete Sr. ang chairman ng Florete Group of Companies. Sa Balita National, nagpungko bilang hepe ng Philippine National Police si Police Major General Nicolas Torre III. Ginbuslan ni Torre sa pwesto si Police General Romel Marbil. Si Torre amo ang ika-31 nga PNP chief kag una nga alumnus sang Philippine Police Academy nga magapamuno sang police organization. Antes ng i-appointment bilang PNP chief, si Torre bilang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG chief ang nanguna sa pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte bangod sa mga kaso nga crimes against humanity may kaangtanan sa drug war sang anay administrasyon. Agosto sang ginrelieve man si Torre bilang PNP chief. Nabalik na sa Pilipinas halin sa Timor-Leste agud mag-atubang sang iya sampaw-sampaw nga mga kaso ang anay kongresista sang 3rd District sang Negros Oriental nga si Arnolfo Arnie Teves Jr. Si Teves ang ginatudlo utok sa pagpatay kay anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo sang Marso 4, 2023 sa iya mismo nga puluyan sa Pamplona, Negros Oriental. Sa mga massacre, patay man ang siyam kaiban pa nga mga tawo. Nahibaluan nga nangatubang man ang former lawmakers ng iban pa nga kaso lakip na ang ginaaligara pagpatay sa 3 ka mga tawo sa Negros Oriental sang tuig 2019. Gintagman siya sang Anti-Terrorism Council bilang terorista bagod sa ginaaligara nga pagpamatay kag pangpangharas. Ginsipa siya sa kamera sang Agosto 2024 bangod sa padayon nga pag-absent kag disorderly conduct. Sa Balita International,
Napilian bilang bagong nga Santo Papa si Cardinal Robert Prevost matapos ang duha ka adlaw nga conclave kasunod sang kamatayon ni Pope Francis. Ang 69 years old nga si Prevost among pinakauna nga Amerikano nga Santo Papa sa maragtas sang simbahan Katoliko. Si Cardinal Robert Francis Prevost among ika-267 nga Papa sang simbahan Katoliko Romano kag gindala ang papal name nga Pope Leo XIV. Habemus Papam. La pace sia con tutti voi. Sa balita sa Inampang, nalabot sang Riyon 6 o kon Western Visayas ang ikatatlo nga pwesto sa pagtakop sang Palarong Pambansa 2025 nga nagsugod sang Mayo 26 kag nagtakop sang Mayo 31. Naghakot ang Western Visayas sa 44 ka gold medal, 52 ka silver medal kag 54 ka bronze medal. Nagpabilin sa unang nga pwesto ang National Capital Region o kon NCR nga may 114 ka gold, 69 ka silver kag 49 ka bronze. Sa balita sa entertainment. Ginkoronahan nga Miss Universe Philippines 2025 ang pageant veteran kag tiglawas sang Quezon Province nga si Maria Atisa Manalo. Sang 2024 nangin second runner-up siya sa among nga kompetisyon kag nagtapos sa top 10 sang gintiglawas ini ang Pilipinas sa labing una nga Miss Cosmo competition. Nangin highlight sa performance ini sang natumba siya sa evening gown competition sa top 12. I fell a while ago on stage. And the thing with me is, whenever I fall in life, I always make sure I come back stronger. Nagtapos ang pambato sang Pilipinas nga si Krishna Gravides sa top 8 sa Coronation Night sang Miss World 2025 nga ginpatigayon sang Mayo 31 sa Hyderabad, India. Nakuha naman sang pambato sang Thailand nga si Opal Shukata Shungwang Sri ang korona. Imo na batigaan ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Mayo. Masunod na ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Hunyo.